Subong naman, himuon ninyo ang ini nga bluhaton. May titulo ini nga tunog sang L. Sa sini nga bluhaton, ihambal ang ngalan sang kada laragway. Duagi ang mga laragway nga nagasugod sa tingog nga L. Ano ini nga laragway? Insakto. L. Lamesa. Dapat bala duagan ang ini nga laragway? Nga aman. Insakto, kay nagasugod sa tingog nga ang lamesa. Sunod nga laragway amo ang insakto, sapatos. Dapat bala duagan ang sapatos? Nga aman. Insakto, hindi dapat pagduagan ang sapatos kay wala nagasugod sa tingog nga L. Ano naman ini nga laragway? Insakto, adlaw. Adlaw. Dapat bala duagan ang adlaw? Very good mga bata, hindi pagduagan ang adlaw. Sunod amo ang husto mga bata. Lapis. Dapat bala duagan ang lapis? Very good mga bata. Sunod nga laragway amo ang insakto. Lansones. Dapat bala duagan ang lansones? Very good mga bata. Katapusan nga laragway amo ang tahal. Tahal. Dapat bala duagan ang tahal? Very good mga bata. Hindi pagduagan ang tahal kay wala nagasugod sa tingog nga L.